Matapos naman ang paggawa ng demolition order ang City Legal Office sa Bacolod LGU, ginsugura na ang demolition o kondemolisyon sa mga illegal structures sa Barangay 2 sa Bacolod City kahapon. Una sa mga iniamuang pader sa Bambulok Creek. Ang demolition ang gaangot sa nagapadayang flood control projects ng LGU kag sa DPWH agud masolusyonan ang pagbaha sa syudad. Suno sa tagpamuno ng City Legal Office Enforcement Team pagkatapos sa wanan ng lagyan, ang mga balay naman nga natubod nga nagasablag sa proyekto ang sunod nila nga i-demolish. Ginapasiguro naman sa LGU nga makabaton sa ayuda ang 40 ka mga magpamilyang apektado sa proyekto. Pila naman sa mga residente ang nagpabutyag nga kulang ang 10,000 pesos nga ayuda. Ganing nagpahayag ang punong barangay nga ilatinguhaan nga ini ang madugangan. Dredging diri plus ma-extend no dako-dakoon ang creek. So may ongoing infrastructure nga ginahimo diri. Ini para to address ang baha nga dito sa babaw no. Mabutang naman pika-pika. Tani nga appeal lang ko sa aton nga mga city official nga kung pwede lang maluoy man sila dugang nga bulig para sa iyo.